Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Isa ka doktor nga katapok man sang Bacolod Emergency Operations Center may panawagan sa publiko nga kuntani hindi basta-basta magpati sa mga patalang impormasyon tungkol sa pagpabakuna. May panawagan man siya para sa mga yara sa puder na dapat may scientific kag legal basis ang ginapagawa nga mga impormasyon. Yaring report. Ginakasubo ni Dr. Chris Rongo, ng Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, nga may patalang sa gihapon nga mga impormasyon nga nagagawa tuhoy sa bakuna. Suno kay Sorongon, dapat may medical kag legal basis ang mga impormasyon nga ginapagwa, ilabi na kung ginarespeto ang among persona. Kay sila gani kuno nga mga doktor kung maghatag sang impormasyon tuhoy sa ikaayong lawas nakabase man sa facts. Ikaduha, gapasi kita sa ginatawag nato nga bioethical principle nga beneficence and non-maleficence. Do good and do no harm. Ang ikatlo, the benefits outweigh the risks. Proven and tested na nga the minimum health protocol is one of the best strategies for us to prevent further spread of COVID. Ang isa kuntani kuno ka leader ang mga responsable man sa mga ginabuyan nga mga impormasyon sa iya sini nga mga sumulunod kay magasunod man ang ini nga mga tawo sa mga sala-sala nga impormasyon nga nagahalin sa ilang nga leader. Ang pagpatalang amo ginang pinakasubo. Kay ko ikaw isa ka leader tapos sala-sala ang impormasyon nga napahambal mo sa sumulunod mo. Doon nagahimo kay mga kulto, nga ang kulto nga nagasunod sa mga false fake news nga information. Di ano na lang ayhan ang matabo. So sila ni amo na magiging spreader naton. Sila ni amo pwede maglaptas ang COVID nga ginawa man ka efforts ang iba nga pumuluyo nga magpartisipar kag ang ila contribution amo ang mapabakuna. Dugang pa niya, ang kung sino man nga nagapagwa sa patalang nga impormasyon ang sarang makasuhan sa pagsupak sa Republic Act 11332 ukon ang Law on Reporting of Communicable Diseases. Talagang isabi sa rin pagpatalang, nung pagambal mo sa tao nga, hindi ka makamusini, hindi ka magpati sa mga strategiya kontra sa pandemic, di isa sa nga basihan ng Republic Act 11332. Tapos sa mga false information, may aramat pa sinasang legal basis. Bisan ang Department of Health ang nagakampanya gid suno sa kaysulungon nga dapat factual lang ang mga impormasyon tungkol sa COVID-19 ang patihan sa publiko. Sa karon suno sa kaysulungon ang pagpabakuna amo sa karon ang kontribusyon kuntani sang kada isa para matapos na ang ini nga pandemic.